Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Hunyo 2, tuig 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pagi sa www.actionradio o kon actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Syudad sa Bacolod na laki pa nga makabaton sang ikaduwa nga tranche sang SAPA. Sospetsado sa paghimulos kag pagpatay sa 10 anyos nga bata nga babae sa banwa sa Morshan na dakpan na. Sa balita national, SSS gin-extend ang contribution na payment tulob Hunyo 15. DOH nagklaro, Pilipinas mayara lamang sang 8,000 tubtob 9,000 ka COVID-19 actual testing capacity sa kada adlaw. Kag sa Marita International, US President Donald Trump naglakat agud katuan ang mga lugar nga ginpatigayunan sang protesta. Sa sports balita, tanan nga players sang SMC nag-negatibo sa COVID-19. Kag sa aton Marita Entertainment, Lisa Manuban sang Blackpink na scam sang 1 billion won sang iya anay manager. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gidamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sa
ang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bako. Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time, kagaron sa litali na sang mga balita lokal. Good news para sa mga Bacolenyo matapos nalakip ang syudad sa Bacolod sa 11 ka mga lugar sa Pilipinas nga matagan sa ikaduwang tranche sang Social Amelioration Program o KONSAP. Sa press briefing sang Department of Social Welfare and Development subong hapon, ginpahayag ni DSWD Secretary Rolando Bautista nga target sang ahensya nga mahatag ang ikaduwang tranche sang ayuda subong semana. Suro kay Bautista, mayara sang guidelines ang ahensya sa pag-identify sang malakip sa ikaduwang tranche base man sa rekomendasyon sang National IATF. Sa idalom sang Executive Order No. 112 Series of 2020 nga gini-issue sa Abril 30, kalakip sa ikaduwang tranche sang ayudamong Region 3 magluwas sa probinsya sang Aurora, National Capital Region, Calabarzon, Benguet, Pangasinan, Iloilo, probinsya sang Cebu, syudad sa Bacolod kag syudad sang Davao. Sa idalom naman sang Memorandum Circular nga ginparmahan ni Executive Secretary Salvador Medjaldea, kalakip ang probinsya sang Albay kag syudad sang Zamboanga sa ikaduwang tranche sang ayuda. Suno kay Bautista sa karon, gina-check pa sang DSWD ang listahan sang 5 milyon ka pamilya nga ginakabig nga wait listed agud malakip sa ikaduwang tranche sang ayuda sang gobyerno nasyonal. Ang mga lugar na sakop ng ikalawang tranche ay ang Region 3 maliban sa Aurora Province, National Capital Region, Region Calabarzon, Benguet, Pangasinan, Iloilo, Lalawigan ng Cebu, Siyudad ng Bacolod at Davao. Dapat yan ang tingog ni DSWD Secretary Rolando Bautista. Nagabot sa syudad sa Bacolod ang 21 ka mga tawo sakay sa Roro kag Fast Cat gikan sa syudad sa Iloilo sang Lunes nga adlaw Hunyo 1. Suno kay Vice Mayor Alcide Familyaran ang chair sa Bacolod IATF, ang mga nagabot ang mga locally stranded individuals samtang ang iban ang kinahanglan na nga mag-report sa trabaho sa syudad kag mayara sila sang dala nga health clearance. Suno kay Familyaran bilang kawain sang health protocol nga ginapatuman sang syudad, ang mga nagabot ang gindala sa isa ka quarantine facility para sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine kag ipaidaluman sa RT-PCR test. Sa karon ginaulat sa ang Bacolod ang sabat sang DOH kun bala pwede na makagwa sa quarantine facility ang isa ka persona
sa tion nga magnegatibo ini sa virus samtang wala pa natapos ang quarantine period kag sila ang ipaidalom sa home quarantine. Ginapaabot ni pamilyanan nga makapagwa si Mayor Evilio Donardias ng executive order angod sa amendments ng health protocol may angod sa sea kag air travel. Samtang ginkompirma sang DTI Negros nga sa Hunyo 7, 2020 ginapahunugutan na ang pagbukas sa mga barbershop sa salon sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Suno kay DTI Negros Occidental Head Rachel Nofable base sa pinakauling statement ni DTI Secretary Ramon Lopez, Hunyo 7 ang gintala ng adlaw sa liwat kay pagbukas ang basic services nga barbershop kag salon sa apang kinahanglan nga masunod sa mga safety protocols nga ginsaad sa guidelines sang National IATF hagtag sa mga local government unit. Suno kay Nofable, importante nga maplastar sa mga tag-iya sang barbershop kag salon ang lugar agud masiguro nga 50% sang venue o kon sitting capacity. Ginapanugay man ni Nofable nga kung mahimo magsuksok sang personal protective equipment ang mga trabahante sang barbershop kag salon para sila proteksyon kag sa kaluwasan man sang ilang mga kliyente. Ginalaumay ni Nofable nga sa masulod nga guidelines nga ipapanaog sang DTI, malakip ang PPE sa mga i-require sang ahensya sa pagbukas sang kaangay nga negosyo. Magpatigayon sang random inspection sa mga nagbukas nga negosyo kun establishmento ang joint team sa Department of Trade and Industry kun DTI kag Department of Labor and Employment sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang inspection magasugod sini nga semana kag unahon ang mga malls kag restaurants o kun kalan-an. Suno kay DTI Negros Occidental Head Rachel Nofable, hindi pag-i-anunsyo ang schedule sa inspeksyon tungod luyag sini makit-an ang aktual nga nagakatabo sa mga balaligyan. Tuyo sang DTI kag DOLE nga masiguro nga nagasunod sa mga safety protocols sa mga negosyante agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19 nga balatian. Payag pa ni Nofable, ang resulta sa inspeksyon ang mangin basihan sa mga ahensya sa rekomendasyon nga igapasa naman sa National Office para sa mga masunod nga kahimtangan sa negosyo sa probinsya sa Negros Occidental kag sa Bacolod. Sa dugang pa nga balita lokal, arestadong ginatudo suspect sa paghimulo sa pagpatay sa 10 anyos nga bata nga babae sa Oktubre 2020 o 2019 sa may purok Silhigan, Barangay San Miguel, Banwa, Sang Musya. Ang suspect ang ginkilala kay Edgy Gonzaga, 21 anyos, kag residente man sa nasamit nga lugar. Ginpahag ni Police Major Robert Tijucos ang hepe sa Musya PNP, nagwa na ang DNA result. Hagsubong hapon ginpresentara ang suspect upod man kay Musya Mayor Jerry Rohasa. Madumduman una nga nangin person of interest si Gonzaga upod ang amay kag ginkuhaan sang specimen. Ang suspect na dakpan pagi sa bypass operation kag nakuhaan sang suspected shabu tinalikdan nga Mayo 26 tuig 2020. Samtang sa eksklusibong interview sa Action Radio Bacolod kay Gonzaga, ginapanginwala sini ang akusasyon sang kapulisan batok sa iya. Suno sa suspect, wala siya sang kahilabtanan sa pagpatay kag paghimulos sa minor de edad. Nagapangabayang suspect sa kapulisan nga ipagwa ang matuod nga suspetsado kag hindi pagpasibangod sa iya. Ang suspect sa karon ang preso sa custodial facility sang Musya PNP. Mag-ooperate na sa subong semana ang Molecular Laboratory COVID-19 Center sa Teresita Landoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay matapos nga gin-certify na sang Research Institute for Tropical Medicine Department of Health ang mga pasilidad. Suno kay Governor Eugenio Salacson sa karon nagapatigayon pa sila sang proficiency testing. Kag dugang pa ni Lacson, hindi din paggulpihon ang operasyon kag sa karon makapatigayon pa lamang sang 250 to 300 ka mga test sa kada adlaw sa kada machine apang pasiguro nga amat-amat ini nga magasaka kag magadasig ilabi na kun mag-abot na ang automatic extractors. Ginklaro naman ni Lacson nga wala sang bayaran ang ipaidalom sa test apan nagalaom nga iga-reimburse sa nga PhilHealth ang ilang nga gasto. Palayag pa sang gobernador, ilaman iga-akomodar sa molecular lab ang mga residente sa Bacolod apan nagalaom nga mag-contribute kung maghahatag man ang LGU sa Bacolod sa gastuhon sa pag-swab man sang ila mga residente. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 28 Action Radio Philippine Standard Time, hugali ang pagnom sang DTX 500, bawang DTX 500 na may tatlo mga anti-diabetic properties sa Charantin, nga nagapanubos ang glucose, vicin, nga nagakontrol sa mga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulina. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. CL Pito-Pito, maayo para sa sakit na sang ulo, hilanat, ubo kag migraine.
Mayara ini sang vitamin C nga nagapabasog man sang aton nga immune system. Para may baluan kung peke dira ang CL7 nga imong nabakal, ang iya sududlan 500 ml nga mineral water. Ang original 375 ml plastic bottle, green sina ang taklob para makasiguro kadto sa mga malapit nga butika o konparmasya sa inyo lugar. Dahil aking CL7 laging panalo. Una sa aksyon! Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Una sa aksyon!
Lasay sa 33 sa Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang balita nasyonal. Ginanunsyo sang Social Security System kon SSS nga ginapalawig sini ang deadline sa contribution payments sa tutob Hunyo 15 tuig 2020. Ang panibagong extension naga-cover sang tanan nga household employers, self-employed, voluntary kag non-working spouse members para sa first quarter sang 2020 kag contribution payments para naman sa bulan sang Pebrero, Marso kag Abril tuig 2020. Ang mga employers nga mayara sang approved installment proposal si dalam sang contribution penalty programa ang kalakip man sa panibag-o nga deadline para silang pagdeposito sa mga post-dated checks nga nag-due sang Pebrero, Marso, Abril kag Mayo tuig 2020. Sulo kay SSS President kag CEO Aurora Ignacio, tuyo sang extension na hatagan ang mga miyembro kag employers sang dugang nga panahon sa pagbayad sa ina contribution matapos kang restrictions nga nadulot sang COVID-19 pandemic ang bag-o lamang ginpahalugan. Ginpahayag ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang average numbers ng COVID-19 test na ginapatigayon sa kada adlaw ang yara lamang sa 8,000 tubtob 9,000 tungod nga may nagkalaguba nga laboratorio nga naapektuhan sa paglaslas sang Bagyo Ambo kagakulang sang laboratory supplies. Nag-issue sang klarifikasyon si Vergere matapos nga nag-set ang National Task Force sang maximum capacity nga pagpatigayon sang 30,000 ka COVID-19 test sa kada adlaw sa kadapusan sa bulan sang Mayo sa diin ang figure tama kalayo sa masarangan lamang sa karon sang pungsod. Patag ni Vergere, madugay na nga narabot ang maximum capacity kung basihan ang expansion sa mga laboratorio apang wala dili nalakip ang operational issues nga natabo. Suno pa kay Vergere nga nagdugang pa nga ang supply ng personal protective equipment para sa accredited nga mga laboratories ang hindi dali-dali makaabot tungod sa global shortage o shortage nga nadulot sang pandemic. Sa iban nga balita national, nagpandam si Interior Secretary Eduardo Anyo sa mga drug syndicates nga ang pagpahalog sa mga restrictions nga ginapatuman ang nagakahulugan nga paghugtan pa ang kampanya para mapauntat ang operasyon kag paglaptas ng illegal nga droga. Sa press statement, ginpahayag ni Anyo nga ang DILG kag PNP ang nagatrabaho man double time para mamentinara ang pagdubo sang crime rate sa Pilipinas. Ginatabo samtang ginapatuman ang stricto nga quarantine period. Nagawang warning sang DILG matapos ginpalarto ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barberisa, ang chairperson sang House Committee on Dangerous Drugs, ang otoridad sa posible pagbalik sang illegal drug operations kasunod ng Metro Manila ang nagpatuman na sang General Community Quarantine. Sulo kay Anyo, nakabaton man sila sang report may pila ka mga drug suspects nga naguntat sa pag-usa sang illegal nga droga sa tion sang quarantine. Ginpahayag ni Justice Secretary Minardo Guevara nga hindi sa gihapon pagatugutan sa National IATF ang mass gatherings kalakip na ang religious activities sa mga lugar nga ginpaidalam sa General Community Quarantine. Ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ay nagpatigayon sa meeting kaupod ang religious sector kag local government units. Sunod kay Guevara, sa pagsapol na desisyonan nga ipabilin ang tubtob na pulo lamang ka mga persona sa religious gatherings sa mga lugar nga napaidalom sa GCQ, ilabi na sa NCR, sa diin na record ang pinakadabog ang kaso sa virus. Samtang umpisa Hunyo, sa mga lugar naman nga napaidalom sa modified GCQ, pagatugutan ang religious gatherings nga may tubtob 50% sa maximum capacity. Sudo pa kay Guevara, ang Department of Health ang magasometer sa bagong data analytics sa Hunyo 10 nga magaserbi naman nga basihan sa nga posible reclassification sa mga community quarantine levels umpisa Hunyo 15. Una na nga ginanunsyo na Presidente Rodrigo Duterte na umpisa Hunyo 1 ang bugos nga pungsod ang ipaidalom na sa modified GCQ magluwas lamang sa Metro Manila Regions 2, 3, 4A, amuman sa Pangasinan, Albay kag mga syudad sing Davao, Baguio kag Iloilo sa diin na paidalom sa karon sa GCQ. Una sa balita, una sa aksyon. Ginapangita mo bala epektibo nga supplement para sa hypertension, diabetes, mahigko dira nga dugo nga nagadulot sang nagkalain-lain nga mga sakit. Ari ang solusyon, Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo ungod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold mabakal sa mga butika sa tag 14.50 pesos lamang.
Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Radio! Mga
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular Kag sa atong balita international, naglakat si US President Donald Trump sa mga lugar nga ginpatigayunan sang protesta pagkatapos ang iya pagpamulong-pulong. Apang antes ang pagkuha ni Trump, naghaboy sang tear gas sa mga otoridad agud nga mapahalin ang mga nagaprotesta malapit sa White House. Nagkadto si Trump sa St. John's Church nga malapit lamang sa White House. Kay kalakip ang nasabit nga simbahan nga naguba tungod sa ginpatigayon nga protesta. Sa iya pahayag, nanawagan si Trump sa mga gobernador kay alkalde nga i-dominate ang mga lugar sa ilang nasakupan nga ginapatigayunan sang protesta. Kay ginanunsyo man ni Trump ang pag-deploy sang linibo nga mga heavily armed nga tropa sa militar sa Washington. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, sa balita, nag-negatibo sa COVID-19 ang tanan nga players sang San Miguel Corporation franchises. Suno kay SMC President kay Chief Operating Officer Ramon Ang, negatibo sa virus ang mga players sang San Miguel Beer, Barangay Ginebra kag Magnolia. Bilang kabahin sang tikang sang kompanya nga matas ang kapin 70,000 ka mga miyembro sa ilang workforce. Lakip ng third-party providers bilang preparasyon sa pagbukas ng ilang pasilidad nationwide. Suno kay Ang, importante ang sport nga basketball sang pungsod pero dapat i-konsiderar ang mabutang para malikawan ang paglaptas ng virus antes maghimo sang anuman nga desisyon sa pagbalik sang sporting events. Nagpasiguro si Ang padayon nila nga i-monitor ang ikaayong lawas ng ilang mga players kag mga empleyado. Samtang subong nga simana ipaidalo man sa COVID-19 testing ang mga players sang Manny V Pangilinan franchises kag NLEX Road Warriors. Sa masunod nga simana ipaidalo man sa COVID-19 test ang mga players sang TNT. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aton balita entertainment, nagpagawa sang apology statement ang agency nga nagauyat sa karon kay Lisa Manuban sang Blackpink matapos gin-scam siya sang iya nga aning manager sang 1 billion won o kon malapit sa $816,000. Suno sa report, nagpakuno-kuno ang aning manager ni Lisa nga magabulig ini sa pagpangita sa real estate apang natuhiman nga ginagasto niya sa pagpanahor. Ginkonfirmar naman sang YG Entertainment ang report kay nagpangayo sang pasaylo sa natabo kay Lisa. Suno sa YG Entertainment, luyag ni Lisa sa nga amicable settlement tungod ako pa nang iya nga pagsalig sa iya anay manager. Nagapasalig naman ang agency nga magawa tuman ini sang preventive measures agud nga hindi na ini masulit pa. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 46 Action Radio Philippine Standard Time, inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Hunyo 2, tuig 2020. Saliwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, aksyon!